Bombo Business News. Sa balita sa negosyo, ginapaabot sa Department of Agriculture nga mga aprobahan na ang bakuna para sa African Swine Fever sa third quarter subong nga tuig para sa commercial rollout. Ang ginatarget nga maaprobahan amo ang Live vaccines nga halin sa Vietnam kag pending subong sa pag-review sa Bureau of Animal Industry. Kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, kung maaprobahan na ang commercial rollout, mahimo na ini mabaligya sa rehistrado nga mga outlet sa bugos nga pungsod. Base sa pinakabagong nga datos ng Bureau of Animal Industry, may aktibo pa nga mga kaso ng African Swine Fever sa 7 ka mga probinsya sa 5 ka mga rehiyon as of June 5. Lakip dira ang Pangasinan, Romblon, Albay, Northern Samar, Agusan del Norte, Agusan del Sur, kag Surigao del Sur. Samtang wala pang maaprubahan ang komersyal nga paggamit sang bakuna, nagpahayag ang National Federation of Hog Farmers nga ang local hog raisers nagagamit lang anay sa nga ukon nagahimo sa nagkalain-lain nga mga pamaagi agud nga mapunggan ang paglapta sining balatian sa baboy. Bisan pa mayara gihapon sa nagapabilin nga mga kaso sang ASF, nagalaom naman ang National Federation of Hog Farmers nga maga-uswag ang industriya sang baboy sining nga tuig kag mahimo pagani magdoble sining nga 2026. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subong nga aga. 61 pesos and 29 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 85 centavos baylo sang Hong Kong dollar. 47 pesos and 47 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 40 centavos ang Saudi Riyal. Kag 69 pesos and 93 centavos baylo sang euro.